Gikan sa 16.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita, impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na ang Ugyon Balita, Agosto 14, tuig 2023. Area ang ginapatindugan ka multipurpose sports complex sa Santa Barbara ginapreparar na. Brigada Eskwela, nagsugod na. Scholar ka Universidad ka Debrecen, Hungary, Mr. Buendia, ginkilala ka Banwa. Santa Barbara Sepak Takraw kag Barangay Binangkilan, Santa Barbara, ginkilala ka Banwa. 55 ka Santa Barbaranhons naggraduar sa Alternative Learning System subong nga adlaw. Traffic head ginapangabay ang mga tricycle drivers nga maggawad ka taripa. Fun, foodie, friendly Iloilo, bago nga slogan sang turismo sang probinsya. Nagsugod na ang pagpreparar ka area sa likod ka Santa Barbara Central Elementary School nga patindugan ka multipurpose building o kun multipurpose sports complex. Isa ini ka proyekto ka DPWH sa idalom ka basic infrastructure project nga nagabalor 10.5 milyones ka pesos. Kag sino kay Mayor Doc Dennis Superficial, magaserbi ini nga site para sa nagkalain-lain nga sports para ka basketball, volleyball, tennis, badminton, mayarman nga cultural arts area kag medium-sized nga swimming pool. Kag magluwas sa sports facility, may 5 milyones man nga pondo para sa construction kag improvement kag multipurpose building kon theater sa Santa Barbara National Comprehensive High School. Area nga patindugan kang multipurpose sports complex Santa Barbara, ginapreparar na. Gintambungan ka nagkalain-lain nga organisasyon, mga ginikanan, manunudlo, mga estudyante kag iban pa nga stakeholders ang Brigada Eskwela sang nasari-sari nga bulutuan sa Santa Barbara sa elementarya kag sekundarya. Ini ang may tema bayanihan para sa matatag na paaralan. Preparasyon para sa school year 2023 to 2024 ang magabukas sa Agosto 29. Kagsabayan ka Santa Barbara Central Elementary School, mayara sila sa 1,973 enrolled students sa grade 1 to grade 6 apang ang eksakto nga kadamuon ang ma-finalize sa Agosto 26. Pamatian ang pahayag ni Ma'am Feli Soribio Malones sa interview ni Ugyon Albert Savaris. Ang mga estudyante, kita from grade 1 to grade 6 ang nagpa-enroll ka dyan school year? Actually, 1,970 pero may additional para because nga di wifi iba na ka pa-enroll mo. We started our enrollment last week. So hopefully sa August 26 mamanatarolan kung piragin ang final nga enrollment natin. Brigada Eskwela nagsugod na. Ginpasidunggan paagi sa isa ka resolution si Mr. Tristan Angat Buendia bilang isa ka scholar ka Universidad ka Debrecen, Hungary. Isa sa mga 27 ka mga Filipinos nga nag-apply kag isa-isahan sa Western Visayas nga nag-qualify sa Stipendium Hungaricum Scholarship Program. Pamatian pahayag ni SB member Clyde Octaviano sa pagbasa kada samit nga resolution. As one of the Filipino scholars who passed the Stipendium Hungaricum Scholarship Program by the Hungarian government at the University of Debrecen, Hungary. Whereas Tristan Angat Buendia is a dedicated college student with extensive background in research, awarded with multiple academic and co-curricular excellence in various fields, and one of the students who passed and was chosen to receive the Stipendium Hungaricum Scholarship as one of the Filipino scholars who passed the Stipendium Hungaricum Scholarship Program by the Hungarian government at the University of Debrecen, Hungary. Scholar ka Universidad ka Debrecen, Hungary, Mr. Buendia, ginkilala ka Banwa.
Ginkilala sang local government unit ang sepak takraw team, elementary boys kag secondary girls kag ang barangay Binangkilan sa paghanas ka mga atleta nga nagrepresentar sa palarong pambansa. Inipaagi sa pasidungog ka resolution nga gindihon ni SB member Clyde Octaviano. Kung sa diin nakuha ang ka-secondary girls ang kampyonato sa regu kag doubles category. Silver medal naman ang nakuha ka elementary boys sa tegu kag doubles category. Kag bronze medal ang secondary boys sa team competition. Pamatian ang pahayag ni SB member Clyde Octaviano. The Santa Barbara Sepak Takraw Team Secondary Girls of Santa Barbara National Comprehensive High School for winning 2 gold medals in the Palarong Pambansa 2023 last July 29 to August 5 held in Marikina City, Philippines. Santa Barbara Sepak Takraw kag Barangay Binangkilan Santa Barbara ginkilala ka banwa. Sa sulod ka 476 ka mga naggradual sa Alternative Learning System kon ALS, 55 diri ang Santa Barbaranhons nga naggradual Agosto 14, 2023 sa Banwa, Calion. Siyam sa elementarya kag 46 sa sekundarya. Pamatian ang interview ni Ugyon Balita may sampil sa isa ka naggradual sa ALS nga nagaedad 35 anyos kag residente ka Barangay Lanag, Santa Barbara. Maunta pa lang tayo para wala kami awayan. Kaya pwede kami awayan sa kinalubos ka galing wala ka po kini malayo. Natin ay sa kuna ko okay. Ma'am, ano? Ang kaiwatan ang gintambungan ka mga municipal officials kawalo ka munisipalidad sa segundo distrito. 55 ka Santa Barbaranhons na gradual sa Alternative Learning System Agosto 14. Nagapangabay si Traffic and Management Unit Head Nestor Parian sa mga nagabiyahe ka tricycle sa Santa Barbara nga maggawad o kung magkuha ka fare matrix agud may yara sang basihan ang mga pasahero kag hindi makapanukot ang mga driver kas sobra sa nakaigo nga pamasahe. Kung sa diin madugay na nga nakapagwa ka bago nga taripa ang sangguniang bayan kag sa poblasyon nagapabilin nga 15 ang suktanay sa regular nga pasahero samtang 12 naman ang sa estudyante, senior citizens kag PWDs. Ginat hagman nga hindi pwede makapa-overcharge ang driver apisar sa kalayoon basta sakop sa gihapon sa ruta sang poblasyon. Pamatian ang pahayag ni Traffic Head Parian sa interview ni Ugyon Ray Shodina. Pag ang sita sa inyo per matrix o kung taripa sa inyo mga tricycle, diretso naman ini, siguro malabot naman ako sini hasta sa katapusan ka Agosto. So nagapangayo ako kaninyo sa gamayng kooperasyon sa tanan-tanan nga mga driver sa tricycle. Palihog ko to pagbuol ka mo ka inyo nga taripa giya sa aton sangguniang bayan office. Okay. So Traffic Head ginapangabay ang mga tricycle drivers nga maggawad ka taripa. Fun, foodie, friendly Iloilo. Ini ang bagong slogan sang turismo sang probinsya sang Iloilo nga ginansal sang Linggo ng Kabataan 2023 opening program sa Iloilo Provincial Capital Agosto 10, 2023. Sino kay Governor Arthur Defensor Jr. ang slogan ang pinakamaayo nga nagarepresentar sang probinsya nga nagatumod sa pagkaon, kultura, tourist spots kag mga pumuluyo. Ini man ang nagasimbolo sang kalidad sang mga Ilonggos nga kung sa diin makita ang kasadyahan sa mga dumuluong o kung turista nga nagabisita sa Iloilo. Dugang sang gobernador, ang pinakamaayo nga asset sa mga Pinoy amo ang hospitable. Mabakod mag-amoma ang mga Ilonggo kag maayo mag-attender sa mga tawo.
Fun, foodie, friendly Iloilo, bago nga slogan sang turismo, sang probinsya. Kag amuyad to ang natipon nga balita subong nga adlaw. Tubtubwa sa pare nga oras kay istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.